Masobra 11 million pesos nga pondo nga nagasto sa barangay Cagbang, Oton sa 2022 to 2023 wala na-liquidate. Notice of disallowances gin-issue sang COA 6. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa barangay Cagbang, Oton, Iloilo. Zen? Jert, ginapangitaan sang COA sa mga dokumento ang tinalikdan nga administrasyon sang barangay Cagbang, Oton matapos nga naglabot sa 11 million pesos ang unliquidated nga transaksyon. Ginisyuhan sang Notice of Finality of Decision o kun NFD ang barangay Cagbang, Oton, Iloilo sang Commission on Audit matapos nga wala sang ginsumite nga papeles o kun dokumento sa Notice of Disallowance nga masobra 11 milyones pesos umpisa January 2022 tugtog December 2023. Nakapagkit sa Notice of Disallowance nga ginapabayad sa former punong barangay Ronel Caso kag Maril Rose Loterio nga anay barangay treasurer sang total amount nga 11,260,010 pesos and 54 centavos nga financial transaction nga ginhimo. Humalin Disyembre kag sunod-sunod nga bulan sang nag-abot ang Notice of Disallowances. Ginhatagan sang 6 ka bulan nga mag-areglo kag mag-apela apang tubtub subong wala pa makasumite sang barangay financial transaction documents. 29 ka vouchers sa calendar year 2019 ang wala mapasa sa diin kulang kag wala sang supporting documents. 71 vouchers unsubmitted sa calendar year 2020 samtang 63 vouchers ang unsubmitted sang 2021. Ginkatingala naman sa nagpungko nga administrasyon ang pagbato nila sang sulat halin sa COA. Suno kay punong barangay Rami Villaruel nga barangay kagawad man sang una, may porsyon sa 11 million pesos ang ila honoraria kag bonuses sa diin nagtupa man sadto. Pag turnover sa amon nito may mga nagambal din ang treasurer na may mga kulang basta kuno nga nagpasa sa accounting. So amo lang na amon na balaan sa among nagbulos kami. So isang uli na lang namon na balaan nga nagalabot na ng letter nga amon nagali ang mga kulang nito sa accounting. Ginkasugtan sang bago nga barangay council nga magbulig sa pag-submit sa mga kinahanglanon nga dokumento sa tinalikdan nga administrasyon. Nag-offer mo kami sa una na nga buligan sa tigaling iyan lang na kuno sa mga treasurer ug Brgy nga sila lang yang makansindi kay kung may maobra pa may mabulig basi komplikado pabula kag mabudlayan pa. Gintinguan sang news team nga makuha ang bahin ng Anay Punong Barangay Ronel Caso kag former barangay treasurer Maril Rose Loterio apang nagpamalibad na sila nga magpa-interview kung anong rason sang wala pag-comply sa mga dokumento sa COA. Jert, sa subong basic services lang anay ang ginatanyag sang barangay sa Pumuluyo bangod hindi pa makapatuman ang barangay sa mga dalagko nga proyekto tungod wala pa matapos ang liquidation sang previous administration. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye kapuso Zen Kilantang Sasa.